Oh, pinahinay ka naman ang kalukuan. Aton saksihan ni ka-40 anibersaryo sang Banwa San Don Salvador Benedicto kag ka-30th Kalikalihan Harvest Festival. Ang street dancing nga nagasaka panaog sa dalanon sa kabukiran. Ang street dancing nga katugnaw kugiran. Ang street dancing nga ang costume sa participants imo sa mais, munggo, dahon sa saging, panit sa mais, banig kag iban pa nga mga produkto sa Banwa. Kag ang street dancing na nagapakita sa kultura sa mga Salvadorians. Ini ang Kalikalihan Harvest Festival sa Don Salvador Benedicto. Kung masami, nagakapuno sa mga motor ang dalanon sa DSB sa Huwebes sa highlights ng 30th Kalikalihan Harvest Festival kag 40th founding anniversary sang Banwa. Napuno sa mga bisita kag mga turista ang highway sang Banwa. Ini para saksihan ang street dancing kag cultural presentation. Pinagi sa saot, makita ang kultura sa mga Salvadorians. Sa nagasugod pa lang sa Kalikalihan sang DSB, nahadlok pa ang mga bisita bangod magamo ang lugar. Pero sinubala magpensar, 40 years after, top tourist destination na ang DSB sa Negros Occidental. Get traffic ang dalan sa bukid sa kadamo sa bisita. Mga estudyante sa elementary kag high school ang pida sa street dancing. Sa announcement sa winners, napuno sa emosyon ang tanan. May nagahilibion, may nagahilugyaw sa kalipay. Ang 5th place, abo ang tribu Nene. Ang 4th place naman, Tribu Nonoy Jr. Ang 3rd place nagkanto sa Tribu Pandanon. Ang 2nd place, Tribu Bunga na abo ay naghakot sa madamo nga awards. Gani, may nagkalatumba sa paghilugyaw kag may naghilibion. Oh, pinahinay ka naman ang kalukuan.
Tag first place ang Tribong Ika. Istorya ni Mayor Lawrence Marksland de la Cruz, isa ini ka-emosyonal nga celebration sa buong tuig. Kay man, matapos ang duha ka tuig nga pandemic, balik ang kapistahan sang Banwa. Ako feeling ko sobrahan niya gid. Grabe gid, no? Siguro resulta ini sa pandemya nga kidlaw gid ron. That's why this is very emotional for all of us Salvadorians. As you can see, I see kids there sa kalipay, tears of joy kay lilibi. Ang mga pertiman nga daw ni Jutay lang kay libi man. Ang kalipay, grabe, no? So, all of emotions. This is the most emotional celebration that we ever had in the entire history of Kalikalian Harvest Festival. Sa pandemic, patay ang negosyo sa mga residente diri kay kadamo sang nagasalig sa turismo. Halin sa lugar nga nagakatabuan sang encounter sa 1980s, kadako sang ginlain sang DSB. Subong puno na ini ka mga bisita ilabi na kun weekends. Ang nanarisari nga mga tourist destinations sang Banwa halin sa mga kabukiran, pakadto sa mga busay, kalan-an, kapihan, matugnaw nga klima, kag ang mainit nga pag-abi-abi sa mga residente sa mga bisita, amo ang ginabalik-balikan sa mga turista. Sunod pa sa kay Mayor Mac, hindi lang local tourist ang ilang target dalon sa DSB. Luyag niya nga makilala pagin ang Banwa sang mga international tourists. There's this international tourism na dapat papreparahan namon. Kaya karon, this is just about local tourists. International and national target. Yes, definitely. We'll get there. Better improve the standard of our services, improve the standards of our infrastructure, and as well as their stay here in Don Salvador Benedicto. That's it. Halin sa sentro sa insureksyon, karon top tourist destination. Ini ang istorya sa Don Salvador Benedicto. Ululupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Romeng.